Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:22. Kamusta naman mga pinalinggan itong mga tagpalamati kag siyempre mayong hapon naman sa tenan. Sa ikaduha nga adlaw sang tuig 2021, Enero 2 siyempre. Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Ang itong pagpangamusta sa inyo tanan kag ano bala ang inyo ginahimo da kay Sabado subong ano ang inyo nabatyagan may tapos ang pagsugalaw kag pagselebrar sa bagong tuig. Ay nga mga anak, ang iban ba busy na ato na nag-break na bot silingon nagpulo pa ma-share na sa iban nga lugar. Kung diin mandera nag-unwind lang kadali. But anyway, tsansa na ina kay siling nila tawe, malawig-lawig mo Lunes pa? Okay, go. Paamo ka na bala? Okay, go para sa inyo. Sa aton mga senior citizen, kamusta na kamo ya? Kamusta na kamo? Sa gihapon, of the night kita ni Tita Wilmaya karon nga hapon, kay sa tag sa nga nag-upod sa aton sa sini nga hapon, nga ara na bilin sa aton tag sa mga puloy-an, yes, mga kabataan, kag ang abaw silin daw hindi pa kami Tita Wilma makapahuway-huway matapos ang pagselebrar sang bagong tuig. Damo pa kuno hilimuson, okay go na. Kag syempre sa aton man mga Ilois ang puluyan, of the night man kita tubtub tak nala stress iya sa karon nga adlaw ti weekend, di ba? Sabado weekend, talipus-puson ang tanan nga hilimuson para pagka-Lunes balik sa trabaho, balik sa normal ang aton sini mga obligasyon kag mga responsibilidad sa pihak sang padayon man naton nga mga paghalong, padayon man naton nga mga pagsunod sa mga health protocols. Pahinumdum sa gihapon ina sang tanan-tanan halin sa aton mga natungdan nga mga ahensya sang gobyerno, sa amon sa media, sa halin man sa aton mga front kag backliners nga kinahanglan tagihapon ang paghalong para ina sa aton. Sa wala naton matamyaw kahapon sang Happy New Year? Yes, Happy New Year! Para sa tanan na. Happy Three Kings na tabos kay first Sunday in the month of January mo, di ba? So, happy Three Kings na kita para sa inyo buwas nga adlaw. 1:25 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga kauturan na tondara nga gahambalan na si Tita Wilma, happy lang kita, happy, good vibes lang kita sa pag-welcome naton or pag-abi-abi naton sa year 2021. Siling tawi kami, hindi namin. Kaya tungod sinibalang gulpi-gulpi, no? Gulpi nga pagtupa sang ulan, ado ginabubo, ya? Makasiling kabla na makatangla, kabla sa kalangitan, ay ano man ulan nga imo magtipon mo da sang tubig sa babo, bundak mo lang daw gapasingit ikaw. Amo nang siling naton nga kita dina sa aton tag sa man kapuloy-an. Ulo alerto man kita. Ilabi na kung ara kita sa lugar sa diin hindi gid malikawan ang pagbaha-baha.
Ha? Kag preparahan nga daan para hindi man matamaan. Kag amat-amat man for the whole year, solusyonan, ina kung paano na ito na solusyonan, kay nga abaw, oo. Ha? Makahatagid huol sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati, especially sa mga pamilya nga kung magbubo ang ulan kag sige-sige, pagtaas ng tubig nagapanghay-hay na kay man makapoy magsag-amo, di ba? Makapoy magsag-a para magubas ang tubig dira sa sulod sa inyo balay nga ginahulob sang tubig. Sige lang no? Kag sa sininga hapon, sa aton dira mga palangga nga mga tagpalamati. So sa inyo mga cellphone, pwede kita padala sang inyo sini mga greetings sa mga palangga may ninyo nga gusto ninyo tamyawon, mga friends ninyo nga ara sa mga malayo iya nga lugar, pwede gid ninyo matamyaw, na? There is This Is My Life. I-send lang ninyo sa aton text hotline 0963-757-0874. Tagaan na ligwa kay Stipos kam Sabado sa Boma. Na? Basahon ina car ni Tita Wilma. Kag sa iban man nga nagaupod sa aton sa Facebook Live, yes, pwede ka mo dira na sa aton sa ni chat room. Makasend man sa inyo mga messages sa inyo man mga greetings. Upod kita sa FB Live sang Action Radio sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Basta may Facebook account ka lang, hindi gina problema. Okay. 1:28 na sa pilamananay na itong ka mga updates dito, Wilma, sa siniiyang hapon. Ang una anay, ang panahon naton, bisan paano yatawi dulong tagid na iya sa ila, no? Yes. Kami ara gid yang tawi anuman nga aamuning daw nagapasingit ang panahon ta na kun ang mga antes ko gay malipat ang aton bala nga mga young at hearts ng aton mga elders may ara na sila mga panimadon niya pagsugod sang January 1 masilin sila tandaan niyo ang dalagan sang panahon na sumugod Enero 1 tubtob Enero 12 ang tuig may 12 ka mga bulan halin sa Enero tubtob Disyembre kung ano ang panahon sa petsa nga amo na tuod ka. Mangkot lang ko na iya sa aton sinidira mga young at heart. Sa aton mga elders na tema siling na sila about Enero, medyo maulan, gulpi lang, ti obserbahan taman abi. Pagka Enero 2, subong abi, amuman kon maulo. Amo-amo na balang ila nga mga opinion. Muna singgo, obserbahan ko be na kung mag-summer, naara man na bantay bala inday. Wow. Oo, lolo. Sige na Pero sa karon nga, adlaw nga itong sinidalagan sa panahon, halin sa itong Weather Bureau, ang pag-asa, ang tail ends ng frontal system, amo ini siya ang nag-aapekto sa bahin sang eastern section. O kung sidlangan nga bahin sang southern Luzon, samtang ang easterlies naman na mag-aapekto man sa bahin sang sidlangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Ang Bicol region, Eastern Visayas, Central Visayas, ang Caraga, Davao region, kag Northern Mindanao. Ang nag-experiensya sa nga magalumon nga kalangitan, nga may mga lapta-lapta man nga pagpanalithi, kag pagpanaguob, inadulot naman sang tail ends ng frontal system, kag easterlies, nga may posibilidad man nga makatuga sa mga pagbaha-baha or landslides, bangod man sang kasarangan, tubtob, mabasko nga pagtupa sang ulan. Na sa bahin naman sang Quezon, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, kag Calayan Islands, may pagulugal uman tubtob magalumon nga kalangitan. May mga pag-ulan man inatungod sa northeast monsoon, kag may posibilidad man ang mga pagbaha, landslides, tungod man sang kasarangan tubtob, panalag sa nga pagtupa sang mabaskog nga ulan. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, kag Aurora, ang may pagulugal nga kalangitan, nga may mga pag-ulan-ulan tungod sang northeast monsoon, pero wala gid sang mabaskog gid nga impact sa among mga lugar. No? Iban nga bahin sang Luzon. Pagulugalom, tubtob magalumon nga kalangitan, may araman panalag sang
tupa sang ulan tungod sa northeast monsoon. Ayban nga ba sang pungsod, panalagsa nga pagulugal tubtub magalumon nga kalangitan, may panalagsaman nga pagpanaliti bangod sang localized thunderstorms nga may posible magadulot man sa mga pagtaas ng tubig, tubtub nga pagpabaha o landslides, ina sa tion sang mabaskog man nga pagpanaguob. Ang Luzon, makabatyag sang mabaskog nga dapya sang hangin nga nagahulag sa direksyon aminhan sidlangan nga may pagbaskog man sang dapya sang mga balod sa kadagatan sang among lugar dito sa bahin sang Luzon, no? Samtang sa sa Visayas kag eastern section of Mindanao, maka-eksperyensya o nag-eksperyensya man sang kasarangan tubtob, mabaskog nga dapya sang hangin nga nagahulag sa direksyon sidlangan pa aminhan sidlangan nga may kasarangan tubtob mabaskog man nga mga pagdapya sang mga balod sa kadagatan. Okay. Ang temperature, mayo is subungad adlaw diri sa syudad sang Bacolod kay probinsya sang Negros Occidental. Ay ton mabatyagan kay do kay nami gid ligid kay ina sang aga tungod kanami sang mabatyagan naton nga kabugnaw paamo kana 24 to 28 degrees Celsius. Pero si Haring Adlaw, nagbutlang kay ina alas 6:22 na. Magalumon pang kalangitan. Kag natala na siya nga magatunod karon alas 5:39 sini nga hapon. Amo na siya ha? Okay, Tita Wilma. Sa iban pag-ineton nga mga updates amo ning nakitaan naton ho sa mga may trabaho. Although nga masiling tabala sa aton mga elders, sa mga senior citizen, di ba? Wala na naslablayran sa PhilHealth mo. Na-issue sa PhilHealth bla. Kaya once mag-senior citizen ka, automatic kaya lifetime kaya nga mag-enjoy sa paggamit sa imo PhilHealth. Galing, masubo-subo sa mga may trabaho na kaya natala na iyang pagsaka o ang natala na nga pagpasaka sa contribution, sa contribution rate sang PhilHealth or Philippine Health Insurance Corporation para sa mga miyembro sini ang para ba ang pagpasaka nila sa ila, no? Makahatag bala kasigurahan nga maging sustainable kag malapnagon ang health care benefits para sa mga Pilipino. So, ang hambal sang aton health insurance, ining PhilHealth nga ini, umpisa karon nga bulan sang Enero. Ang premium rate sang PhilHealth members, mangin 3.50% sang ilang monthly basic salary, halin sa 3.00% tinalikdan nga tuig. Ang contribution sa mga employed members, mga may trabaho na ang contribution sa mga may trabaho ginatunga ina sa tunga sa mga empleyado kag employers, di ba? Samtang ang mga self-paying members, mga professional practitioners kag land-based migrant workers kag iban pagid nga direct contributors nga wala sang employee-employer relationship, gina-compute man ang ila contribution base sa ila monthly income. Gina-compute man na sang PhilHealth, ibase man na nila sa inyo sini nga monthly income. Kag nakasaad man sa Universal Healthcare o kung UHC law ngang premium rate magasaka sang 0.5% every year starting 2021 tubtub nga malabot ang 5% limit sa 2025. So amat-amat gali na. So ginakilala man sa PhilHealth na nga ti nagapangatubang ginakilala na ni ti kabalugi na silang nagapangatubang pakita pandemic. Hindi lang yung pungsod na ton kundi ang bugos nga kalibutan. Pero ti no choice, obligado iya
ang state insurer nga ipatuman ang UHC law. Teng hambal ni PhilHealth spokesperson Ray Balena nga ang igapatuman nga contribution rate increase ang may tuyo nga masustain kag mapasangkad pagid sa karon ang level sa mga benepisyo nga gina-enjoy hindi lamang sa hospitalization kundi pati na sa aton mga outpatient. Amoy na siya kun nga saka pero kaya amo na kinanglan mamit nila kaya na sa layi mo. Why sila choice kinanglan mamit nila ang 0.5% every year. Halin subo nga tuig hasta ina sa 2025. Pero man ari pagido sa karon nga tuig pagsulod sang bag-ong tuig year 2021 ano naman ang nabatian nyo nga mensahe kahapon nang nahatag na mensahe sa Malacanang subong niya mensahe ng isang presidente abi ninyo nagasalig man siya mo no nagasalig kag nagalaom gid ang presidente sang pungsod Rodrigo Roa Duterte nga ang mga Pilipino sa karon or pumulo yung Pilipino sa karon mas nga mangin mabakod mas nga mangin maalam kag preparado permi para iya sa karon nga tuig 2021. So sa iya ni New Year's message, kumpiyansa ya si Duterte nga sa bag-o sang tuig mas mangin klaro na ang bag-o nga pag-umpisa ang new normal para sa tanan. Kag suno pagid dira nga ang tuig 2021 panibag-o ina nga oportunidad para naman sa mga opisyal sang gobyerno nga magaserbi sa pungsod kag magtuman sang ila responsibilidad ila mga trabaho nga may kaluoy kag may kabalaka sa ila sini nasakupan na tungod sa COVID-19 outbreak nga nagumpisa sang March napilitan iya ang administrasyon nga magpatuman sang large-scale lockdowns para nga makontrol ang paglaptas sang COVID-19 or coronavirus, di ba? Kag madamo ang nagkalamatay tungod sini nga virus, kag madamo man ang nagbuwis ng ila kabuhi para lang nga maluwas ang mga individual nga nalatnan na natapikan sining makalalaton nga virus makamamatay pa pero tungod man diri madamo sang leksyon madamo sang natun-an ang tagsa ka Pilipino. Kag pangabay man sang presidente sa pumuluyong Pilipino hindi gid naton pagkalimtan ang magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton tagsa-tagsa sa aton. Kinanglan gamay man o kundako nga grasya ang aton nabaton para iya sa tuig 2020 kag sa sini nga tuig 2021 indi gid kita magkalipat sa pagpasalamat sina. Okay, 1:40 Action Radio Philippine Standard Time. Ari ang COVID-19 vaksino kay hambal sang Department of Health sa pagsulod man sining bagong tuig 2021 hambal ni mapamo na bala Department of Health Secretary Francisco Duque III pwede na suno sa iya umpisahan sa maabot nga Marso ang pagpang-distribute sang bakuna against COVID-19. Siling niya, according to our vaccine czar, nga si Secretary Galvez, mga end of first quarter this year. Na siling niya, pag nag-umpisa na ina Marso or second quarter sang tuig, sige-sige na suno sa iya ang pagpanagtag o pag-distribute sining vaccine, tubtob nga maangkon ang 60 to 70% sang populasyon. Kaya nga ang katuyuan sina o ang tinutuyo sina mapatigayon ang herd immunity. Wala sa maging problema sa distribution sa bakuna at tungod nga may ara sila suno sa ila sang
formula nga dapat sundon kung sino ang dapat nga mauna. Sino ganing dapat nga mauna? Hindi tong balsang presidente kung mayara na una siya, no? Abe, bantayan ta. No? Mayara sila 5 ka category. Yes, mayara sila mo na naka-line up na nga ko sino dapat unahon. Mayara sila nga 5 ka category. Unahon ang mga healthcare workers, ang mga elders, mga senior citizen, mga may edad na. Una, gay ka mo sa line-up pagkatapos sa mga healthcare workers. Ang mga may ginabatsag sa ilalawas sa mga may balatian, bow. Ang mga pigado, kag ang mga uniformed personnel. Ang mga uniformed personnel, tamo ng AFP, ang puwersa, ang Armadong Kusog sang Pilipinas, kag ang aton mga kapulisan, ang aton Philippine National Police. Pero wala pa siya sang ginmensyonar si DOH Secretary Francisco Duque III. Wala pa siya sang na-mensyonar kung ano nga klase sang bakuna ang napili kag itublok sa publiko. I-inject sa inyo. Nan. Munang aton hulaton kung ano ina. Made in ano ina. Baho, kaya kung maglantaw lang tabala, kag magbasa, kag mamati sa mga balita, maglantaw pag ikaw mo sa social media, kinanglan halong ikaw mo sa social media, magagaglantaw do sa mga balita, ha? I-check nyo gid kung legit inang mga balita nga mabasahan ninyo. Kaya buong inang mga madasig bala papatihon ay huo mga anak. Hinay-hinay gid sa pagpati. Okay, 1:43 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma sa paglingaw sa inyo sa sininga hapon samtang mabugno ang dupoy-dupoy sang hangin dira sa inyo na hamtangan. I don't know, dira sa iban nga bahin kung mapaang na sa ila or may nagapulo panaliti or magaluumon basta diri sa amon sa Bacolod magaluumon ang kalangitan, na. Samtang kamo dira nagahilay-hilay, nagaupod kay Tita Wilma sa sininga hapon, bisan amat-amat nga nagapiyong ang inyo mga mata basta ang inyo pala matinan upod sa iton tub-tub-tak na 3:00 kita nga mag-updenay. Okay? Yes, dito we. Sa iton man dira gali anay mga kauturan, sa inyo man pagkinahanglan sang ano gani, mangat matahom kay mga preska nga pilaman ka mga importante nga mga commercials. Namiyaw tayo na sa FB Live, no? Sa FB Live sa ito, dira mga palangga mga tagpalamiti. Yes, Happy New Year. Happy New Year lang sa ila, Tita We. Especially dira kay I'm sorry, dumadunlan ko. Alex Montesa, dali lang gid ha. Alex Montesa, Tita Wilma mayong hapon. Melchorita Ferrer, good afternoon, Tita Wilma. Happy New Year. Yes, Happy New Year man sa imo, ma'am. Kay Jirel Marante or Marande Gadudo. Hashtag Happy New Year 2021 Action Radio Bacolod. Sir, salamat gid. Sir Alex Montesa, yes, Happy New Year again. Kay Rosalinda Espadero, good PM. Happy New Year man sa imo. Anthony Jones Havilio Siblano. Good afternoon, Tito We. Monitoring lang ko sa Barangay Inayawan, Kawayan. Good afternoon man sa mga members ng ARB Energy Fans Club.
God bless. Aga pamati na sila. Thank you, Gid Anthony Jones. Ay, Sir Melili Oligo, good afternoon. Tawi Happy New Year live sa imo. Mr. Melili Oligo. Salamat man, sir. Na? Maricel Lagutang, na Happy New Year sa inyo. Bibi, miss ko na akong hometown. Sila niya, miss ko na akong hometown when I was young. I used to listen to the station. I miss my childhood. Wish I can go back at the time. Yes, Bibi, kunwari ka di pwedeng ka, no? Extra careful ka kung diin man ikaw. Kag, syempre, ano po tawi? Happy New Year sa imo. Opod sa panibag o nga, nawong sang kabuhi, kabuhi ko, upod sa programa mo, Tita We. Yes, Sir Alex Montesa, salamat, Gid. Wow. Siling ni Sir Noel Amar, mayong hapon sa imo, Tita We, and Happy New Year to you and your family as well. Thank you, Sir. Likewise, sa imo man pamilya. Happy New Year, God bless you. Monitor lang ko di sa Matugnaw. Sa Matugnaw. Mabini, Valladolid. Matugnaw dira. Susan Parahiliano. Live, yes. Done, Sir Mileli. Jenny Olat. Ay, nung Jenny, Jungnel, and nung Jenny Olati, Happy New Year, Tito Wilma Sugaton. Sa imo man, Happy New Year man ba? Long time no here. Live watching Barangay Bukal, Cavinti, Laguna. Aladin Villasis, ang Barangay Kabakungan, La Castillana, Tita Wilma. Yes, Johnski, salamat, Gid. Patamyaw ko nilang Tita We ang tanan nga pumuluyo sa Barangay Buena Vista, Hibong or Gibong, Pontevedra. Kag especially sa abyan ko nga in love sa ibang programa ho na Guillermo Gimo Clarito mayong hapon dira sa may Mabini Coral. Happy New Year 2021. Tani wala na sang malaw ay kagwala na sang inaway tani, no? Kagwala na virus tani. Nakwaon ta na lang ng tani para wala na gyan, na? Gani updan nyo kita permis ang aton pagpangamuyo against sinang ginapangatubang naton nga pandemic. Mayong hapon, Tita We, Happy New Year. Flor de Lisa Duran Gutang, thank you, Gid. Tita Wilma watching from Riyadh, Saudi Arabia. Patamyaw Happy New Year. Nanay Kunilita kag Tatay Pipito Alit. Kag sabana ko nga si Jerry Alit sing Barangay Bantayan, Kabangkalan. Thank you. Kag mayong hapon, Ms. We kay Homa Lumina, Miss Heaven, thank you, Gid ha. Okay, relax lang anay, dira lang anay kita kuto, but balikan lang kamo kar ni Tita Wilma. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna
ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang... 1:53 Action Radio Philippine Standard Time. Wow. Sa naman ko tutuwi, ang aton nga update sa COVID-19, daligid lang. No? Madumduman ko, hindi nami siya, no? Nami ang record na tungod 0. No? Wala bago nga kaso. Diri sa Dakban wasang Bacolod kung coronavirus ang paghambalan. So, nagapabilin ang record ta sa 5,597 cases. Ang aton probinsya sa Negros Occidental may 17 ka bago nga mga kaso. So, may record nga 6,397 cases. Ang aton sini probinsya, ang aton sini nga pungsod Pilipinas. Sa karon may ara na kita nga record from Department of Health, 475,820 cases. Base naman sa records ng World Health Organization, sa bugos nga kalibutan, ang kaso sa COVID-19 naglabot na sa 84,374,983. Okay, tiara na nahatag ni Tita Will. Thank you, Gid, sa pagpanumdong kag pagpamangkot kay Tita Wilma, ha? Okay. 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Since nga Sabado subong adlaw, wala kita na basahon nga mensahe or sulat para sa This Is My Life. Kung ano ang aton mapaambit sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa siniiya nga hapon. Hindi. Kay ara ho, ang aton sinistoryahan karon nga hapon kung paano ka mangin better person. Hindi ya bitter, ha? Hindi ya nga bitter person in 2021, kundi paano ka mangin better person in 2021. Mangin maayo bala. Mangin maayo paano? Di sa nagligad, hindi bala naghambal to si Tita Wilma? This is my life. O namangkot ko kung nakapanglista na kamo sa inyong New Year's resolution, kung bala masarangan yung nga tindugan ina, di ba? Damduman ko gid na iya na ti ano kayang-kaya or hindi kaya. Kaya New Year's resolution. Bisan isa, duha, tatlo, o bisan isa, duha lang gani, basta kinanglan tindugan ta. Kaya nga makabuligid ina sa aton nga mangin better person kita. Na kabalugid kita tanan tagsa-tagsa sa aton gintakos gidya. Gintakos gid ang aton kabakod tungod sang mga trahedya nga nag-alagi sa aton kabuhi, tungod sa pandemic, tungod sa bagyo,
Ano pa nga mga kalamidad nga nag-abot sa iton pungsod Pilipinas kag sa bugos man nga kalibutan. Nasa din daw halos bulan-bulan. May ara gid siya hindi nami nga nagakatabo, no? May ara nga miyembro sa pamilya ta nagakadula or yes or mga palangga tabala sa kabuhi. Iban pagin nga mga problema nga aton man ma-encounter but yet ara kita nagapabilin nga mabakod amo na iya ang Pinoy. Pero sa piyak sinetanan madamo sa gyapon sa ito nang nagalaom kag nagapati nga makabawi kita ya sa sini nga tuig 2021 na gani kinanglan para makabawi ta anong pwede ta himuon. Anong inyong New Year's resolution sa 2021? Una-una, tungod sa kapigaduhon, abi. Tungod sa kapigaduhon, kag tungod sa epekto sa pandemic sa aton, bisan sino nagaproblema gid financially, di ba? Sa ibang daya, okay, manakay tinami, ila pang buhi, kag may na-save sila, good for them, di ba? Pero sa aton nga mga nagahika-host, padayon kita nga nagapaninguha para sa aton man adlaw-adlaw nga kinahanglanon. As kung pwede pag ining year 2021 pagsugod sang bulan sang Enero pagbaton mo imo sweldo or makakita ka in some other ways sang income nga kung ano yang imo palangitanan, di ba? Amat-amat ka na, umpisahan mo ang pagtipon or pag-save. When it comes to financial, siyempre kwarta titawe. Kaya nga, napamatud-an na naton sa krisis nga ato na agyan. Kung daw ano ka-importante sa aton nga wala kita extra money or wala kita sa may natago. Magluwas sa aton sinisweldo nga ginahulata iya kada cut off, ginahulata nga pag-ara na husto talang ibayad, pag-abot sang krisis nga nag-agi sa aton sa malawig nga mga binulan, damo gidya apektado. Hindi lang negosyo, bisan kita nga ultimo nagabatsyag sina. So, importante gid, sobra. Nga kinaglan may ara kita natago nga kwarta bisan gamay, bisan gakiling-kiling lang na iya ko nga nasulod iya sa alkansya dira. Bisan nabutang na siya iya sa, ano ganyan nahimo nyo ng alkansya, ining kawayan na or iban dira kay kun ang alkansya nga ginahimo mo inang pwede maabrihan kag maghuwa hindi na siya magdamo kay nga pwede mo siya maabrihan mo lain ang alkansya nga hindi mo ya malukit kay sa tion nga gusto mo na siya abrihan makuha mo dako kag makabulig sa imo, di ba? Amo na bala importante naton nga ang importante bala para sa aton nga may na save kita. Tungod sa luyag naton kag sa indi, nagaabot gidya sa aton kabuhi ang mga kahigayunan nga indi naton malikawan nga sa diin kinahanglanon naton ang kwarta. Tuod na. Gidya tuod ginaiya. Amon last year, pud sa mga kabataan diri, baw nagahambal na kami nga save amo na. May bulutangan tapos may talihan pa na. May talihan sa mga bills bala. 10 pesos, 5 pesos, 10 pesos, ano pa na, 50s, let's say 100s, 200s, amo na. Pag mahulog ka na i-shade mo man. Kaya ang plano, pagka end of the year, lang taon mo, kung nami, natutani pa pag-abot sang lockdown. At na lockdown gid siya. Pero dako ang nabulig. Magluwas ang bulig nga halin sa amon man, station manager, of course, halin man sa management, nga wala man kami ginpabayan. Lain gin nga may ara kita ginahulag para sa aton kinahanglanon. Di ba? Yes, mga anak, amo na bala, kinahanglan tagid na iya. Kay nga, ay hindi ta mapaktan ang tion nga may mag-abot nga mga trahedya or emerhensya sa aton kabuhi. Ang pag-save or ang pag-ipit-ipit sa tion sang kapipitan man, ang imo na ipit makuha mo kang makasiling ka, ay salamat sa Diyos, baw may maggamit ako. Amo na siya mga anak. Dako ang mabulig sina para sa aton. I-try naton sa sining bulan sang Enero. Again na. Kay nga, di makabaton sa mga semanal every Saturday tito, win chakto lang balang amon.
mas masabat gid ko na iya masiling konsweldosto lang gid masabugas kasud masabat gid ko na iya, bisan sa 50 pesos or 20 pesos nga ma-save mo pwede gid na amat lang hindi man gulpi-gulpi di ba? Isa pagid nga makabulig pagid sa aton nga mangin maayo kita nga tawo na nga mangin maayo kita nga tawo for 2021 kabaluman kita kung ano nga mga klases ang tao ara sa aton palibot. Malaina nga mga tao makabulig sa aton o kung hindi. Na. So kung may maka-encounter ikaw da sa mga tao sa palibot mo, nga imbis nga makabulig sa imo, daw nagapadugang sang stress mo. Amo nang mga ginatawag nga mga toxic nga mga tao na. So kung may mga tao, ikaw nga may encounter, nga mga amusin na ikaw na lang mismo ang magpalayo. Hindi nga gulpi nga magpalayo, no? Kundi kinahanglan, amat-amat lang, no? Antad mo ang kaugalingon mo sa ila, hinay-hinay lang. Hindi nga sila hindi ka naman magmingle sa ila, okay lang. Pero kabalo ka na sang limitasyon mo. Kabalo ka na kung diin mo ibutang imo kaugalingon. Hindi mo pag-uyangan ang imo mga inoras sa mga musina sang nga klase sa mga tao kay nga wala sila sang may makontribute nga kaayuan sa imo kundi stress gid lang. Differently na kinanglan gid na. Aman siling bali naton ay na nga mga tao, amigo mo, personal na yes, or na-meet mo man sila in social media, o pwede mo man dira sa palibot mo, bisan ina, pamilya mo man, sinuman nga mga kaparyentihan mo, o pwede mo man sa trabaho, ano gani? Kung kalain sang buot ang ihatag sa imo, amo na sila, kabahin na sila sa mga toxic nga mga tao para sa imo kabuhi. Imbis nga makapamensar ka sa mga maayo nga mga bagay nga makabulig sa imo, yes, problema. Kag makapastress sila sa imo. Likawan mo lang, kung feeling mo nga daw hindi na nami, balang mga, hindi kami ara kung kisaya, tood na, bisan ka mo siguro naka-experience man ka mo kung ano nga klase sang friends ang ara sa inyo, di ba? May ara nga ang mga tupiko nyo na permi bo na makabuligid sa pagsinalay sa sulod sang balay, inang mag-share sang problema sa kabataan sa pagpangabuhi, daw okay na iya, helpful na iya. Pero kung ining pihak nga bahin, kung mag-istorya ka mo, mga tupiko niyang kabuhi, hindi na siya nami na bantayan baling pangabuhi sang iban, ang hulag sang iban, kung anong ara sa iban, hindi na siya nami. Na? So, much better nga, hindi na siling nga, dulaon mo siya sa kabuhi mo, dulaon mo siya sa life mo da adlaw-adlaw. Kung makita mo siya adlaw-adlaw, ti anon mi malikaw ka ti do si sino abi mo kung ano mga reaction do si sino na siya kamaldito na sa iya ay kamaldita na sa hindi hi and hello ka lang ay dali bala na mads dali bala na para misturya tabla ay si pare mo ay dali lang gid para ikaw na mangita rason para makapalayo ka para nga hindi iya mahiluan ang paminsaron mo kag may magtubo nga something sa imo heart kag sa paminsaron mo man, di ba? Amo man lang na iya ka simple palayuan neton anay or magantad kita sa mga tao nga mga toxic. Ang mga tao nga makabulig sa imo sini nga pagpangabuhi, hindi nga sa kung ano ang mahatag niya sa imo, kundi sa tanan nga aspeto nga makabulig sa imo patubo nga mangin maayo ka nga tao. There, ara tada, di ba? Yes, Tito Wilma, kag ari pagid isa pagid. Kung ano man ang grasya nga mabanto naton. Blessing ba, na? Kung anong blessings naton nga mabaton, halin kay Lord. Yes, syempre kung why kay Lord, hindi man na makashare ang iba naton nga mga ang iban nga nagapalangga sa aton kung hindi tungod kay Lord kung hindi ka man maayo, di ba? So gamay o kun dako man nga bagay nga ginahatag sa imo, hindi mo gid pagkalimtan nga pasalamatan mo ina. Hindi mo gid pagkalimtan nga i-appreciate mo ina. Ako ya patigid ko na, ha? Amo na kinanglan sa mga blessings nga mabato naton,
focus man tana sa mga blessings. Pamangkot lang kaugalingon mo, nga kadamo sa mga grasya nga nagaabot sa akon. Nga kadamo sa mga bulig nga akon mabaton. Kay ti siling gani nila, kung malain timo nga tawo, pambiton ka timo ka grasya nila, hindi. Pero tungod maayo ka nga klase sang tao, maalwan ang mga tao sa palibot mo. Tungod sang imo man mga maayo nga mga binuhatan, di ba? Nan kinanglan kabalo ka gid magpasalamat. Mas okay nga mangin thankful ikaw. Mas okay nga mas papinasalamaton ato na tawe nga mapinasalamaton ikaw sang sa palariklamo ka. Kaya mo na hambalbala nila ang mga tao nga appreciative, mas nga ginagrasyahan. Kaya nga, tanan nga, bisan sa gamay nga bagay, iya ginadayaw kag iya ginapasalamatan. Hindi ka kisami ara ugali kita nga tagaan na tagan ni pasalamat ka. May ara kung kaisa nga ginatagaan ka na, pero kung may komentar ka pa, hindi ako isang miyara man ko na, let us be honest to ourselves, di ba? Especially sa mga pagkaon ngayon. Pero kinanglan kabalo ka mag-appreciate. So, subong kun imo na nabalaan nga, ay sala gali na, bag-uhon mo ina. Para mangin maayo kapag gid nga tao. Nga ka mo, ay man, hindi tiya perfecto, di ba? Ara, pagid ang isa, okay na nga makig-socialize kita o kung makig-istorya tabala na makig-istorya kita ti mga migo tana mo sa palibot or diin man na to no pud sa trabaho sa lugar nga magkatuay neton na mamita, di ba? Pero kung ang punto na gali, na-mention ko na ito kagina, ara na daw mo na sila ito kung ang istorya na gani, pangabuhi sang iban na, nga ang kabuhi sang iban, daw hilabtan mo pa, daw hilabtan mo, kaya daw maindra ka pa sa ilang pagpangabuhi, sa laan na iya. No? Yung mga muna, yung mga klase sang tao, antad ka lang, di ba? Hindi ka mag-entra sa mga istorya nga makabulig pagid palain sang imo isig kapareho. Imbis nga makig chismis, sa this year baguhon ta na amat-amaton ta na focus na lang tabi sa kaugalingon ta nga kabuhi kung paano naton mapa-improve ang aton pangabuhi kag kung paano ta pagid mapaayo. Amo na lang na guro na kay amo na siling naton ang year 2021 kinanglan mga good lang bala na good vibes amo nang dalon ta para do permi ka lang balagayuhom isa pagid dito Wilma ari ay mga bisyon nyo na ano bisyon nyo be paamo kay na ano bisyon nyo may ara ta mga kauturan nga pagpanigarilyo, hindi lang maglain buot nyo ha, pagpanigarilyo, kay ti kabalugid ta may ara, iya tao nga magpanigarilyo, patay sinde. Ang ila simburyo, ara gidyang aso, ay nagakapatay. Pero kung padalman ta bala, no, amo nang nagamahal ang sigarilyo. Ako personally, kumpormi man ko na, gamahal ang sigarilyo, para nga kung mamahala na sila, bala, mauntat na sila panigarilyo. Kay, tiyang balik sina, oo, gasto nilang ila kwarta, ang balik sa ilalawa sa ulihi daw amo man na, kumisalawayon man na da sa pagpanigarilyo. Galing kay hindi man na sila. Galing kabudlay nga inang magpabulag-bulag kag magpabungol-bungol. Pero mga anak, dumdumon gineton, ha? Ang pagpanigarilyo, hindi nami sa aton lawas. Mao sa ulihi, masilin, tawi isa na sa akon mga New Year's resolution, good! Paamo ka na, isa na sa New Year's resolution, hindi man na siling, yes, tindugan mo, nga untaton mo imo pagpanigarilyo, agad-agad, hindi man nami, kay hindi naming epekto sa imo lawas. Damo ikaw sang batsyagon. Na. Tuod na iya damo ka na batsyagon sa lawas mo. Ang withdrawal ka lang sa pagpanigarilyo. Withdrawal mo sa pag-inom mo sang tagduha kalapad adlaw-adlaw. Gulpihon mo. Batsyagon mo na. Ang tendency kasi, hindi ko na pag-untaton. Kay kung untaton ko, kadamo sang ginabatsyag ko. Nan.
amat-amat lang ha sa pagpanagarilyo, sa pag-inom sa makahulubong nga ilimnon, sa pagpanahor lain man yang lingaw-lingaw sa pagpanahor mo, di ba? Ang pagpanahor ya uyang na ginaya tiyempo, uyang kwarta mo do nagakaadi ka nagid. Sorry ha sa mga maigo dira, pero kinahanglan lang amat-amaton manaton ina. Depende na yan sa inyo, wala yas Tita Wilma. Hindi man ko perpekto, kabalo man ko na maghampang. Budanugi ko no nabalaan niya. Oo, nga, sino, ano gidyang hindi mo nabalaan tawi. Kabaluman ko na, tanan. Galing, nakadepende na sa tawo, di ba? Yes, ara na yan. Tawi, dali ko balay nagakalingaw, hindi kami pagpunggi. Yes, enjoy nyo lang na ako magdawag ka mo barato ni tawi. Hindi, sa mga ilimnon, kag pagpanigarilyo sa nahambal na naton. Paano ka mo maka-withdraw? Suwestyon lang na ni Tita We, kung pakamayuhon ninyo. Kung gusto ninyo una-una gidisiplina, ang inyo mindsetting, butan nyo na sa pensar nyo. Kung nabutan nyo na sa pensar nyo, butan nyo man sa inyo heart, makontrol nyo yung kaugalingon nyo. Pero hindi. Kung nagakonsumo ka mo, isa ka pakit, ay hindi tawi pakit, hindi mo na pulo na kakaha, isa kakaha or duwa kakaha ang isa kaadlaw. Bisan, buhinan nyo lang isa ka stick adlaw-adlaw, nan. Kung hindi pagid kaya, bisan, tunga lang sa stick. Kaya nga apat yun, yung man lang na mo. Nasunsindihan nyo naman. Makita nyo bala makasave pa ka mo. No? Amo man sa pag-inom sang alak. Amat-amat lang. Kung duha kalipid, amat-amat lang. I-1 and 3/4 mo lang inom. After mga 1 week or 2 weeks, i-1 and a half mo lang or amat-amaton mo lang. Amo na siya. Kay hindi mo niya pagulpihon ang lawas mo sa bagay nga makahalit man sa imo kaugalingon. Hinay-hinay lang. Pariyo na bala sa masilinta nga, hindi malain ang mag-inom, hindi malain ang pagpanahor, bisan sa ano nga bagay, pati sa pagkaon, basta hustu-hustuhan lang. In moderation lang ang dalagan sa tanana. Ay, mga anak, hinay-hinay lang sa mga bisyo naton. Kay nga, inyo ginamarealisar sa uli, ay daw tutuhaw, ay daw nakabulig nan. Muna, himuunta ko na na sa imo da New Year's resolutions list, amat-amat lang pagka-end naman sa 2021, wow, Tita We, hindi na duha kakaha kada adlaw mapanigarilyo ko. Isa na lang kakaha kag 3/4 o di, nakabuhin ka, o next year, develop mo naman na for the whole year. Amat-amat lang. Same as sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kag sa nambal na pala nato hindi lang tani kada tuig-tuig kita nga magabago, kundi mamat-amat na bago sa aton kaugalingon, kag buligan ta man ang kaugalingon ta, na? Kaugalingon ta, buligan ta nga mangin maayo ang aton pananawan sa aton kabuhi. Kag kung paano naton mabuligan ang aton kaugalingon nga mangin isa kita ka maayo nga tao para nga mangin better kita para sa aton kaugalingon, para sa aton pamilya, kag para sa aton sinim mga abyan kag sa mga tao sa palibot. Di mamat-amata na until next year. So, sa inyo, para sa ato New Year's resolution, may 1 and 2 ka lang or 1 or 3, hindi nga sila nga pulo gid. Lakip mo na ding diet. Ang isa ding diet, isa man sa target ni Tawe, pero I don't know kung paano ko na mahimo. Kaya kinaglan mag-lose weight man. Kaya nga, naga-age kita mo, naga-edad kita. Naga-edad kita, kaglapit na lang ta mag-senior citizen. So, kinahanglan niya ma-lose weight gid. Kaya nga, dako ang risgo sang mga nagapangilay kag nagabantay nga mga ipabatyag sa imo. So kinahanglan hinay-hinay lang amo na buligan tang kaugalingon ta. Isa na dang diet. Ano exercise mas when it comes to diet, di ba la exercise? Bisan hindi ta na masarangan maglagan o mag-jogging or whatever, pa nga mga mag-gym, kay syempre, kung nag-edad ka, hindi mo na nakakaya. Kinanglan may ada proper program sa imo. Bisan, walking na lang. Nga makapabalhas ka adlaw-adlaw kung may inat-inat mong imo nga butkon, kag ang imo mga joints. Likaw para sa arthritis. Na ikaw, kag inom kag idamo nga tubig, kinahanglan gid ina. O isabi diet.
Bugtaw aga kung nagatrabaho ka, kinanglan tunan mo man nga hindi ka ma-late. Basta we permina late nan. Kinahanglan gid isa ina pero hindi mo man magulpitanan. Ilabi na kung mahinay man ikaw maghulag. Hinay ka maghulag kay ti mabudlay para sa imo, ti amat-amaton mo kung paano early ka pa mabugtaw pagidi para nga hindi ka malate. Isa pagid na. Ha? Kung gastador ka man, ra pagid. Kung gastador ka man, hinay-hinay. Mayo lang ka may inugasto ka kung wala ti mabudlay. Ha? Mga palangga na ito ng mga tagpalamati ha. Kung anong ito sa ni target para sa ito New Year's resolution list, bisan ma-achieve na ito nila isa or duha, happy na kita. Makabulig na ina para sa aton nga mangin better person kita for the next coming years. Alas 2:16 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, ang ito na naisid panyawan lang naman oil. Para naman sa ito mga kauturan dera. Kamusta ang inyo arthritis, ang inyo mga rayuma. Pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga commercials. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Time, sa siningabahin kung kahapon nahatag ni Tita Wilma sa inyo ang mga animal signs sa mga wala na kahibalo kung anong animal sign nila, no? Balaan lang niya aton zodiac sign mo, di ba? Kung anong aton birth date. Kahapon ginhatag naton sa inyo mga animal sign kung ano kamo nga tuig na tawo. Subong naman nga hapon ang ihatag naman ni Tita Wilma sa inyo for your information since nga ari na kita sa tuig sang year of the metal ox na for 2021. Gusto ko lang man ihatag sa inyo information kung ano man ang mga maswerte nga zodiac signs sa 2021. Di ba lang may 12 kita nga mga zodiac sign every afternoon yung ginhatag sa inyo nga horoscope. So sa mga zodiac sign nga ina, ano ang mga maswerte para sa karon nga tuig? Ano ay han, Tita Wilma? Okay, may 5 ka zodiac sign nga maswerte para karon nga tuig. Kabay nga ining zodiac sign nga ining 5 nga ini, nga zodiac sign ara gid sa top list sang mga lucky signs for this year 2021. Ano ina, Tita Wilma? Ang isa sa mga maswerte iya na ang zodiac sign, nga animal sign, hindi zodiac sign, kaya ang zodiac sign tawid mga Sagittarius, Gemini, something na muna, di ba? Nanuman, Tito Wilma, ara duklas to. Hindi zodiac sign, kundi animal sign. Ano mga maswerte nga animal sign for this year 2021? Sorry, tao lamang po, pamo kayo na wala. So, anyway, perhaps, makabulig man ini para sa inyo. Lingaw-lingaw man lang ning aton, pero kung dibdibon nyo da, okay man, di ba? Okay. Kahapon sa nambal ni Tita Wen, hatag ko sa inyo mga animal sign nyo kung ano ka mga year na tawo, no? Okay. Ang mga maswerte nga animal sign para sa 2021, ang year of the metal ox, isa dira amo ang rat. Rat, ilaga. Na? So, inang mga natawo sa idalom sang rat sign or animal sign, ang inyong mga ideals kag personal connections, importante gid para sa imo sa sini nga tuig. Kay ining tuig 2021 makahatag sa inyo, makahatag sa inyo nga mga rats. So kung mga nataw sa sang tuig nga sa idalom sang rat sign, makahatag sa inyo sang special energy. Para nga mangin optimistic pagid kamo sa inyo pagpaninguha kag sa inyo pagpangabuhi adlaw-adlaw. O di okay? Okay. Isa pa, ang snake, Tita Wilma. Animal sign nga snake. Mga snake pamati, ang year 2021 makabuligid sa inyo
para nga makapangita kamo kag masalapuan ninyo ang mga sabat sa inyo mga palamangkutanon. May maara kamo mga palamangkutanon personal, may ara kamo mga palamangkutanon para sa inyo pagpangabuhi, ti ina maangkon ninyo ang sabat dira kun ano. Kag ang mga ara sa animal sign nga snake, ang tanan ninyo nga wishes mangin matuod. Tanan ninyo nga wishes mangin matuod sa husto nga tion. Ilabi na gyud kung kinahanglanon na gid ninyo sa sina nga tion. So ina mga nataw under the snake sign, mangin reliable help kamo para sa inyo man mga friends, kag even ma-inspire ninyo ang mga tao nga ara sa inyo. Amo ina ang mga nataw sa animal sign nga snake. Ang horse, dreams, aspirations, mga personal connections ninyo, importante ina para sa inyo sa sini nga year 2021. Kay nga inyo maangkon ng special energy para karon nga tuig. Damo kamo mga ideya nga gusto ninyo, may mga ideya kamo damo gi kamo ideya nga gusto ninyo maimplementar. Kag ang inyo mga abyan, kag ang mga tawo nga malapit sa inyo mangin mabinuligon gid para sa imo. Magatanyag sang suporta nila para sa imo sa tanan mo nga plano kag sa tanan mo nga himuon. Di wow na kinami sang horse na kag ang imo confidence horse ang level sang imo confidence magataas pagid for this year. Kag yes, you have more self-confidence at dugang pagid nga pagsalig sa iban nga tawo nga ingrediente or kung kinahanglanon mo sa imo paghatag katumanan sa mga plano mo. Okay. Kinahanglan have faith in what the year of the ox has to offer you on all levels. Kag hindi imo pagpasugtan ang kun anuman nga bagabagay na hindi mo pagpasugtan ang kun anuman nga bagabagay o kundi kagin magpasugot nga iput down ikaw kag pauntaton ikaw sa imo pagpang sa imo bala nga pagtuman sang imo sini mga plano. Kay kung kaisa, ara ka na sa tunga-tunga, ara ka na sa mataas, dali mo na ara ka na sa peak, nga lapit mo na lang matapos ang tanan, may nega, gani nga magsulod, pung, sarulot ka pa idalom. So, kinahanglan, magpakabakod ikaw, ha? Horse, isa pagid ang monkey. Ang animal sign nga monkey, yes, ang mga natawo, kung ano ka nga tuig, under monkey sign ikaw, pero siguro hindi kasi ni magpati, no? Pero ang year of 2021 sa imo importante gid. Tungod nga yes, makabulig man ini nga makahatag sabat sa imo pinaka-intimate kag profound question sa imo kabuhi. Mangin successful ikaw sa pagpangita sang balanse kag pinakamaayo nga banas para man sa imo kadilagaan. Imo tanan nga mga wish man magamatuod sa husto man nga tion. Exactly when you need it. Sa imo man pagkinahanglan gid. Sa bilog nga tuig 2021, maangkon mo man amat-amat nga magataas man ang imo self-confidence kag imo man maangkon ang pinaka the best nga mga solutions. Kag isa pagkid, isa ikaw kamatudtuod nga bulig para sa imo mga abyan. Mga abyan nga imo ma-encourage, nga imo mabuligan na paagi man sa imo maayo nga advice. Amo ina ang mga monkey for this year. Kag ang isa Tita Wilma, last ikalima, ang pig. Animal sign nga pig. Ara ka mo dera?
Na miyang pig in 2021, the money will flow towards you. Nan. So, kung gusto ninyo mag-invest sa something bago naman, go ahead. No? Sige, wala pagpangduwa-duwa. Padayon na. Di kakilala ka na yung daan nga damo ka na balaan nga mga strategiya, mga pamaagi. Kag kung kaisa makapamensar ka gani, isang sobra-sobra pa, antes ka gani maghimo isa ka desisyon sa kun anuman. Pero subong, you have the energy of the ox sign nga ara sa imo luyo, nga magasuporta sa imo, maga-offer sa imo gifts, kag makahatag sa imo sang swerte. Okay? So, amuin ang mga 5 iya ka mga maswerte nga animal sign sa year of the metal ox, sa year 2021. So, alas 2:31, Action Radio, Philippine Standard Time. Ara, kung kwarta man ang kinahanglan, syempre, Sample Plus Gold. Kailang dira kay Annalyn Hardinico. Good PM, Tita We. Watching from Barangay Busay, Bago City. Please greet kay Bubbles, kag kay Tuto nga nagapamati gid subong sa radyo. Salamat gid. Nadula lang kay. Noel Amar. Zoraida Lucero, good noon po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat dyan? God bless you. Okay, Zoraida Lucero, okay lang kami di sa Bacolod. Nakag Negros Occidental. Noel Amar, katahom sa imo explanation, Tita We, about PhilHealth. I hope naintindihan sa mga tagpalamati. TY Tita We. Yes, sir. Thank you so much. Sir Eddie Rica Ford, ang aton sa ni OTTG, isa sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group sa Christine Taxinia sinong Eddie, no? Halong sa pagbiyahe ng EDS and Happy New Year sa imo. Sa tanan man nga miyembro sa OTTG Group. M. Spain or Faigani, titagwit lang ang bana ko nga si John. Kapisan mang laba. Kag sa duwa ko di ka anak si Ethan, John. Faigani kag Kaylee. Thanks, Tita. Smart today, you said, umayong hapon, Tito Wilma, Happy New Year. Monitor lang ko diri sa may Tanza, Cavite City. Birthday ko buwas, abot ikalayo man. But anyway, advance happy birthday sa imo para buwas, January 3. Happy New Year, Tito Wilma, watching from Kuwait. Ella or Elia Padeos Tigihano Noble. Bibi Rivera, Happy New Year, Tito, watching from Bago City. Happy New Year man sa Rivera family. Mayong hapon, Tito. Okay, watching live here in Hong Kong. Ako, Maldita. Nami, sa nga account name mo. Happy New Year sa imo, Tito. Okay. Mayong hapon, Tito. Yes, sa imo man, Jocelyn Libon Dispujo. Kay Chinette de la Peña Kawit. Good PM, ma'am. Please panawagan ko kung may nakakita sa jeep sa Bata Libertad.
Kaina ko, no? Kaina mga 11:30 a.m. No? Kung sino man sa jeep nga nagabiyahe ba ta Libertad na kung ano ang nakakita sa jeep, ano nakita? Ang imo mga importante nga mga IDs. No? Ang iya humid ID nga may ngalan ni Jeanette Kawit is his ID nga ngalan ni Evelyn De La Peña kag Union Bank nga ATM card. Okay, pwede lang kamo ka-contact sa iya sa cellphone number 0943-327-9871. Kabay pa nga may nagapamati, no? May nagapamati, kag iya, kag siya nakakita sini. Or basi may araman maka-istorya sa inyo, pwede nyo man ma-turn over dali sa Action Radio. Good afternoon, Tito Wilma, live watching at Barangay 16. Kagawad Miloy ni Ana Gapamate. Hello, Kagawad Miloy. Good afternoon. Happy New Year sa imo. Lamayo Delphine Huligin. Pamilya Lamayo sa Araw Vista Alegre. Manilin Amelia Gina. Okay, Happy New Year. Inday Concepcion Rodriguez. Tito Wetamyo ko na birthday. Hazel Dormido. Ari Kamisi ICM. Wow. Ang aton mga frontliners na hindi Concepcion, halong kamodera. No? Happy birthday kay Hazel Dormido. Na? Happy New Year man sa inyo. Mary Antone Francia, Happy New Year, Tito Wilma. Kag Ace B. Diaz. Good noon, Tito We, Happy New Year. Shout out ko lang da si Mama ko Celia Diaz kag Papa ko Bubot Hison. Kag ang magulang ko nga si Jan Vercel Diaz. Sang Saint Dapdap. Barangay Lantad, Salay City. Happy New Year. God bless always. Turalba Cristina, Salamat Mine. Tamyaw ko lang duha ko kabata. Sanday Mika or Micah kag Michelle. Love you mga anak. Watching live from Takuling. Happy New Year, Tito We. Elisa Arellano Idanio. Siling ni Tuto Noel ay tama ka, Tito We. Avoid kid ang chismis para iwas gamo. Zenia Labrador Tubola. Hi, Tito. Mayong hapon man sa imo, na? Kakainday Giselle Franco. Hello, Tito We. Upon man da sila na Tuto Erwin Gonzalez. Salamat, gid. Balikan talang kamo karon liwat. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number. Okay, padayon man si Tito Wilma, alas 2:40, Action Radio, Philippine Standard Time. Happy birthday sa mga nag-celebrate sang ila birthday today. So sa ito man, mga celebrators, happy birthday and God bless you more. Kinan mangin blissful man ang inyong year to 2021. Horoscope na kita, Tito Wilma. Para naman sa ating horoscope karon sa ikaduha nga adlaw sa bulan sang Enero
tuig 2021, unahon neto ni zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao ini sila Disyembre 22 tubtob Enero 19. Abi mo bala Capricorn, subong adlaw mabatyagan mo ang epekto sang imo nangin desisyon sa mga nakalikan. Himuagid ang imo best action karon nga adlaw. Kay nga buwas may mapaabot ikaw nga maayo nga resulta. Kinanglan mangin mahinalungon ka. Maswati mo nga mga numero 3, 32, 20, 51, 14, kag 42. Hot pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman ni tao Enero 20 tubtob Pebrero 18 ba magpa-aura cleansing ka sunod sa imo horoscope Aquarius para nga madula ang bad vibes o kung anuman nga rason sa imo sitwasyon subong. Kag kung pwede karon nga adlaw likaw ka lang nga magwa sa inyo balay. Mga masuwati mo naman nga mga numero 7, 25, 22, 11, 35 kag 43. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tubto Marso 20. Dugangi pagid ang imo pagpasensya kag pagpaninguha sa imo ginatrabaho dira tungod damo blessing. Ikaw nga may eksperyensyahan karon nga adlaw. Madamo ka mabaton nga grasya. Halong ka man, Pisces, suno sa imo horoscope, sa imo mga bag-o nga kakilala. Mga masuwerte mo naman nga mga numero 6, 24, 25, 42, kag 33. Crimson red is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries na taong Marso 21 tubtob Abril 19. Oy, Aries, kung may kontrata ikaw dira nga pilermahan o si saon mo gid anay, ha? Kag isa pagid konsulta ka sa mas naka-intindi sa sina nga bagay para nga maathagan ikaw. Isa pagid suno sa imo horoscope at pa naman proteksyon ni man ang imo ikaayong lawas. Mga maswati mo naman nga mga numero 42, 25, 48, 15, 35, kag 29. Satin white is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus na tao Abril 20 tubto Mayo 20, ay, Taurus, sambal sa imo horoscope, likawan mo dang chismis. Kaya nga, amo ina ang mangin rason para nga, isa ina sa mga, amo ina mangin rason para nga matapikan ka virus, abaw, hindi man, hindi lang tamagin literal, likawan lang na para wala man gamon, di ba? Okay, Taurus, pabaskuga ang imo resistensya, suno sa imo horoscope. Mga masuwati mo naman ng mga numero 1, 21, 10, 35, 24, kag 41. Tangerine is your lucky color. Yes, Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, abaw, may surprise news nga mag-aabot sa imo karon nga adlaw. Ano ay kanina nga sorpresa? Ha? Kag ang pagbaton mo, amo ang magatumod. Kag dira mo mahibaluan kung bala, igakalipay mo kung hindi. Ina nga surprise nga balita. Mga masuwanti mo naman nga mga numero 5, 7, 50, 25, 15, kag 35. Sapphire blue is your lucky color. Nabatiyan natin nga una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa yung text sa ka-horoscope, pero relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng mga importante nga mga commercials. Yes, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. A blissful and prosperous new year, Ma'am Wilma, and to all the avid listeners. Monitor your program over Transistor Radio. Stay safe and healthy always. Godspeed. Thank you, Ma'am. Okay. Mark Timothy Veloso, good noon. Tawe. Happy New Year
2021 sa inyo. Naga-monitor lang kami di sa Banwasang Valladolid. Salamat, gida. Rona Belo Saludares. Good afternoon, Tito We. Happy New Year and blessed 2021. Tawi, greet ko lang sa Purok Paghidait, Barangay Talok. Nga, Happy New Year. God bless, Tito We. Yes, sa mga taga-Purok Paghidait, Barangay Talok, Happy New Year lang dira sa inyo. Na halin kay Rona Belo Saludares. Kay Inday Gino, sister. Yes, Inday Gino, sister. Thank you. Good Happy New Year man sa imo. Okay. Mark Timothy. Yes, ara man. Ga-monitor sila kuno karon nga hapon. Good afternoon, Titswe. Love you. Inday Gino, sister. Thank you. Good kay Zenya Labrador Tobola. Mayong hapon man. Kag tag mga taga-Takuling. Yes, mayong hapon lang dira sa mga taga-Takuling. Ana. Okay. Kag dira sa Mungketar Compound sa may Takuling mayong hapon. Happy New Year dira sa inyo tanan. Ace Diaz, pa-shout out lang na sa mama ko. Mama Celia and Papa ko Bubot. Kag magulang ko nga si John Vercel Diaz. Okay, salamat gid mayong hapon. Okay, Lorraine Diaz, Lukban Kosyo, Happy New Year, Tito We. Kag Sakon family, Lukban, kag Kosyo family, salamat watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Mayong hapon, monitor lang ko diri sa may Cavite. Please greet Happy New Year sa pamilya Asyado, Rojo family, Magdato family, Kanyada family, Hililang family, kag Molase family dira sa Barangay Pandanon, Silos Murcia. Thanks gid to we and Happy New Year. Halin ina kay Eric Rojo Asyado. Okay, salamat gid. And good afternoon lang dira sa inyo tanan. Yes, so salamat gid. Kag syempre kay Love Alimon Besas, Happy New Year man sa imo. Emily Porras Ordilia, kag Romilin Camero. Lady Joanna Bahilida de la Cruz, Happy New Year man. Zoraida Lucero, yes. Neil Watts, yes. Kay Inder Virgil Pinda, kay Ross Villanes, Happy New Year man sa inyo. Lorraine Diaz, Lukman Kosyo, kay Athea Kim Eriman. Jen De Luz Reyes, kag Delatori Maymay. Happy New Year, Jonalyn Grindia Postrano, kag kay Nerk pa mo ka na bala. Nerk ni Bor. Okay, pag may time karon balikan ko na para matapos bala. Salamat gid. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1. The Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang ha. Good afternoon, a blissful and prosperous new year. Ma'am Wilma and to all the avid listeners, monitor your program over Transistor Radio. Stay safe and healthy always. Godspeed. Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, salamat gid ha. Happy New Year man sa imo, ma'am. Thank you gid. Dali lang ang aton anay nga hotline, aton text hotline. Hello, Tita. Good afternoon. Please greet sa mga utod ko. Si Mona Lee Dinoy and Rollis Dinoy and Jomar Dinoy nga happy New Year. Kay Girom kag kay Ruming Dinoy pagid. 9279, salamat and good afternoon.
Tamyaw ko kay Amalia kay Ben Lambuson nga gapamati gid subong sa imo, madamo gid nga salamat. 5850 salamat man. Inday Lani, Happy New Year. Mayong hapon ko nutawi o naga-monitor ako. Happy New Year si Lani niya. Dira sa may Hibuan Kapis, no? Salamat gid kag mayong hapon. Happy New Year sa Action Radio Pasamante Family. Ya 0197. Thank you man. Okay, John Nigali Taa sang Purok Mantalusi. Mantalusi. Happy New Year ko no. 6196. Yes, Ma'am Wilma, please greet da Ramos sa family Dulaw bago kay Christian J. Buen Consejo ni Goro. Always listening from 1534. Alas 2:51 na, dali gid lang kay tapuso neto na mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa iton horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ini mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Makaangkon man sang rehabilitation plans. Cancer. Imo negosyo kung may ara gin man, yes mangin active ina kag maayo ang imo nga income. Sige-sige ang pagsulod sang grasya sa imo. Mga maswati mo naman nga mga numero, Cancer, 3, 6, 15, 22, 45, kag 14. Mocha brown is your lucky color. Ang mga Leo, mga nitaw, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Exciting naman ang pag-abot sang interesante mo nga bisita. Sino ina Leo, abi na. Ariho, planuhon mo man ang dapat mo himuon para may matapos man ikaw sa pagligad sang adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero, 8, 25, 53, 32, 13, kag 41. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Virgo, meaning mga natao naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, pasalamatan mo ang adlaw, no? Pasalamatan mo bala ang karon nga adlaw. Kay nga damo sang grasya nga nagahulat para sa imo. Padayon ang imo pagkamalipayon. Kung ina ang imo desisyon, kag imo pagapilion. Sigiha lang. Maswati mo man nga mga numero, 5, 41, 15, 25, 23, 32, kag 38. Ultraviolet is your lucky color. Ang mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, bumalipayon ang adlaw ni Libra subong tungod sa mga message nga iya mabasa. Ano ina, Sherby? Intra ka pa to, okay? Abi mo, magadaog man ang, o magadaog or magapangibabaw ang matudtuon mo nga pagpalangga. Gani, relax. Libra, mga maswati mo nga mga numero 4, 8, 11, 23, 32, kag 45. Magenta red is your lucky color. Mga Scorpio. Ang mga Scorpio nito, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ikaw ang una nga maka-eksperyensya sang kaayo sang imo isig ka pareho. Tungod kung ano ang imo gintanom, syempre, amo man inang imo pagkaanihon. Scorpio, mga masuwanti mo naman nga mga numero 2, 23, 35, 41, 11, kag 18. Your lucky color is cobalt blue. Sagittarius, na mga Sagittarius naman, mga netaw Nobyembre 23, tubtub Disyembre 22. Subong mo nahibaluan ang matudtod nga pagkatawo sang pila ka mga tao sa palibot mo. Sagittarius, hindi ka magpadala-dala sang imo emosyon. Masuwati mo naman nga mga numero 3, 12, 24, 35, 43, kag 19. Mahogany brown is your lucky color. Yes, nabatian na ito ng itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope, pero relax lang ka mo. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Impontulo stress, ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Upod kay Tito Wilma sang orasyon parata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat gid sa inyo. Alas 3:04, Action Radio Philippines Standard Time. Tawi pa shoutout anay happy birthday kay Day Charity Hope Tumbukon. Happy birthday. Nanay Isabel, mayong hapon lang dira. Kag mayong hapon, kag Happy New Year sa imo, galantaw kami subong live. Yes, kay Jojo Bornales pasagi sa Bugos Muman nga pamilya, madamo gid nga salamat. Salamat gid sa inyo. Kag syempre, Tita We, na dira kay Marilyn Abarte man, kag sa pamilya Baligwat sa Himamaylan. Sign on to sign off gid sila kuno ni Tatay Sinto Baligwat. Salamat kid. Alas 3:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Ito na nay pagpangapikapi din hindi nyo pagkalipatan. Ang atong Zenton Plus Coffee Mix. Ang weekend lang. Sa wala malabutan, pasensya lang. Ang ito na Bible verse for today, halin sa 1 Peter chapter 5 verse 10, and the God of all grace,
who called you to His eternal glory in Christ. After you have suffered a little while, will Himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. Salamat, Gid. So, standby na sa mga drama, mensahe sa paghigugma. Happy weekend, happy family day, and happy Sunday para buwas sa Lunes na naman. Una sa balita, una sa aksyon, numero 1 sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayar. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.